Pilason ng duha ka persona matapos magbungguan na ang ilang motorsiklo nga namaneho sa South Baluarte Molo, Iloilo, pasado alas 9 kahapon sang gabi. Ginkilalang duha ka driver nga sanday John Ryan Hoter, 28 anyos kag residente sang San Isidro Haro, kag J.Of. De Ramos, 15 anyos kag residente naman sang South Baluarte Molo. Base sa investigasyon, gikan sa isa ka tiyanggi si Hoter bangon nagbakal ini sa makahulubog nga ilimnon, apang sang nagmaneho na ini sang iyang motorsiklo, aksidente niya nga nabungguan si De Ramos nga nagamaneho naman sang iyang motorsiklo nga pagwa sa eskinita sang dasampit nga lugar. Ginako naman ni Hoter nga yara siya sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon. Gilayo naman nga gindapatan sang pagbulong ang nasambit nga persona matapos makaangkon sang pilas sa nagkalain-lain nga lawas. Balita nagikan sa syudad sang Iloilo, Stephen Burgos Isuan nagapandera sa matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.